Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Impunto alas 5 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippines Standard Time na 5:01 sinawata mayong hapon na naman Bacolod, Negros Occidental Pilipinas konto balabutan sang signal sang inyo sa nga waragwagan DYEZ Aksyon Radio Bacolod 684 sa Lilisuan sang inyo sa tagsa ka mga radyo. Kaso sang COVID-19 sa Pilipinas ang kumparbado naglabot na sa 11,086. 11,086 na ang kaso. Subong labang adlaw, 292 ang nagdugang sa kanamuon sang kaso. Ang naka-recover o nag-ayo na, may 75 subong adlaw. Kag may kabugusan ng 1,999. Isa na lang kulang mag 2,000 ang nag-analayo. Samtang nagkalabatay maka-aksyon. Mayad-mayad kabanti jutay lang nagkalabatay subong adlaw 7. Nagligad yung double digit. Pero subong 7 ang nagkalabatay. Kabugusan sa nagkalabatay. Ara na sa 726. Una sa balita, una sa aksyon. As of 4 p.m. May 11, 2020, nga rekordo kon datos sa Department of Health. Sobra na 11,000 ang kaso sang COVID-19 sa Pilipinas. Dari sa Negros Occidental maka-aksyon, pag-ulang mayara naman sang nagdugang nga nag-positive. Dumduman nyo maka-aksyon ang nga si Ferrer Blatogin Silo. Alin sa bayan sang COVID-19 Healing Center sa Banwa sang Ibi Magalona. Kamanti overseas sa Filipino worker OFWs maka-aksyon. Ginsaylo sila sa hotel. Ang balita maka-aksyon, isa na naman ang nagpositibo sa RT-PCR nga test. Una sa balita, una sa aksyon. Nagabot ini sila maka-aksyon sang Abril 28. Dari sa bahin sang Negros Occidental kag Bacolod,
ginabuligan ini mag-aksyon sa ato sa gobyerno provincial. Tinguan ta mag-aksyon, malabot ang ato sa keglawas sa bayan sa Provincial Interagency Task Force. Ang report nga ti kundi ara sa hotel sa Bacolod ining ginsaylo. Ti may una nga daan to nga nagpositibo atong duhabla. Natabo to nga kung positibo sila, ginkuha sila liwat diri sa hotel sa Bacolod, ginbalik dito sa bahin sang EB Magalona Provincial Healing Center. Kaya mo maneho, may isa naman nagdugang, ari man di sa hotel sa Bacolod, ti sugato naman isa, sa iluhon naman isa, balik naman dito sa bahin sang Provincial Healing Center sa Banawasang EB Magalona. Nasa balita, nasa aksyon. Ang ato sa pasalamatan dire kay asymptomatic, way isang sintomas nga nabatsagan ang kalabanan nga mga nagpositibo sa COVID-19 dire sa Negros Occidental, kalakimda sa syudad sa Bacolod. Alas 5:05 Aksyon, Radio Philippine Standard Time. Medyo hindi maayo ang sitwasyon sa tiyempo sa mga adlaw. Kung yara kita sa guwa sang puloyan, tuman ka pa ang sang init nga nabatsagan. Pati sa sulod sang mismo balaya kon puloyan ninyo, nga wala sang aircon kag electric fan lamang, sa gihapon mabatsagan ang kainiton. Pero bisan grabe ka pa ang sang init sa karon, ang State Weather Bureau Pag-asa sa mga Lunes nagsiling nga may tropical depression nga ang ngalan si Ambo. Subong nga adlaw nagpatupa sang manipis kag lapta-lapta nga pag-ulan sa pila ka mga lugar sa pungsod. Nasa balita, nasa aksyon. Sa Mindanao may lugar man ganing agintupan sang mabunok nga ulan. Medyo mayara sang paumpaw sa Kabalaka nga palayag ang Pag-asa ang pagbatak sa tropical cyclone wind signal sa mga lokalidad. Medyo malayo-layo nga matabo sa sunod sang 24 oras. Ang siling ni Pag-asa Senior Weather Specialist Alzar Aurelio, si Ambo na siplatan 340 km sidlangan sang hinatuan dito sa Surigao del Sur. Kagina-antisipar ini maka-aksyon, gina-antisipar nga mag-landfall sa Bicol Region kag mga lapkap sa Central Luzon. Nasa balita, nasa aksyon. Posible nga magbaskog pa ang puwersa, mag-tropical storm antes mag-landfall. Mas maayo man nga magtupa ang ulan para ang mga tanom nga nagkalapugday, nagkalalaya, liwat nga makabangon. Para ang mga utanon tangkong lupo o kon tugabang la. Amo nang dasig magatubo kon magatupang ulan mo. Tangkong lupo kag tugabang magtinubo naman kabay tani nga ang pagtupa sa ulan. Nakabulig-bulig man ni sa babaganhagan sang kaso sang COVID-19 sa Pilipinas. Inyo ka-aksyon. Aksyon na Marlon Hedabaya. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Sa bahin sa nga balita lokal, manuhon tarang liwat sa ato sa mga late tuners. May nagpositibo naman nga overseas Filipino worker o kon OFW nga nagbalik diri sa aton sa Negros Occidental. Nagpositibo naman sa COVID-19, dugang naman nga kaso sa Negros Occidental. Ginbalik na siya o kung pangakwaon siya sa isa ka hotel diri sa Bacolod, ibalik dito sa bayan sang EB Magalona Healing Center para ipainalom sa isolation. Nasa balita, nasa aksyon. Samtang mga banwa kag syudad nga wala pa makatapos panagtag sang emergency cash subsidy. Nalampuwasan na sang pinal nga deadline. Ano ang matabo? Pwede paihan magsigi-sigi ang tagtaganay. Ang DSWD sa mga hapon nagsiling sa 133 ka mga LGUs sa Western Visayas. Mga banwa kag syudad sa Western Visayas, 65 pa lamang ang nakatapos. Ang subok nga balita,
Bangod subong man nga adlaw makaaksyon, si DILG Secretary Anyo naghambal nga wala na sang extension sa deadline. Una sa balita, una sa aksyon. Ang deadline amo na lamang to kahapon Mayo 10 anong matabo siri. Bangod sa palayag ni Director Macapobre, ang mga LGUs nga wala pa makakompleto dapat magsulat kay direkta address kay Anyo para mabalaan kung may dugang nga extension o kung wala. May nakasulat na gid man bla. Kag kung may ara, ang sabat ni Anyo temprano pa nabalaan. So mga adlaw man na si Anyo nagsabat. Awa ay nasang extension. Una sa balita, una sa aksyon. Pila na ni kadlaw nga extension kay ang original nga deadline sa maka-aksyon Abril 30 kun tani. Di damo sa mga banwa kasurad nag-ayo nga kung pwede ma-extend, ginaprobahan ang appeal. Tubtob nga naglalabot kahapon Mayo 10, pulo ka adlaw ng ka-extension, damo gapon mga banwa kasyudad ang wala nakakompleto, wakay nakatapos sa pagpanagtag sang sining emergency cash subsidy sa idalom sang social amelioration programs ng gobyerno. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang sunod sa Bacolod, wala na sang ginakabig nga ultra-risk areas sa COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon. Ang mga tinuga naman nga nagsupak sa ECQ implementation sa Bacolod, ang kanabuon sila nagnubo, nagpalamati gidman. Sa sunod sang duwa ka adlaw, ikumparar nagligad nga adlaw. Una sa balita, una sa aksyon. Balaman nila guro nga kung magdakpan sila nga nagsupak sila, dito sila dalon sa headquarters sa BCPO. Dito ko mapahuway, dito ko matulog. Ano pa ganibal sa rin balita sa bahin sang lokal, mga tao nga ginareklamo bangod naghimo sang kamalastugan. Sa tagtagan ay sang kwarta sa dalom sang sap, nagadamo sa bahin sa Bacolod. Kapulisan na mo subong ang sentro nga ginakantuan sa mga tagreklamo. Una amo ang CIDG, kinabagusan mo na sang kapulisan. Way padalabot ang NBI, i-check na buwas ang NBI be. Ang National Bureau of Investigation. Kung naman na mayara sang ginmando man sa ila, na pwede man sila maka-investigar. Kaya reklamo lang ato sa dipamatian, so hindi hamak kadamo sa mga reklamo. Nga ginapalapot na rin sa Action Radio. Angos ring tagtagan ay isang kwarta sa idalom sang SAP. Ang kapulisan sa BCPO sa Bacolod may araman nga ginapanilagan kag may listahan na gani nga ginauyatan kung anong kabarangay ang natalana nga kibuton sang investigasyon. Ang hambal sa nga BCPO may duwa na ang target. Ang sabahin naman sa nga CIDG, damo-damo pagod sa gina-target ang CIDG kaya daw kapin pulo na ang ila sa ring na target nga imbestigahan. Wala pa nalabot ang taganok po maka-aksyon nga amo ang nakauna pasaka na gani isang kaso batok sa kapitan, staff sa DSWD, kag isa ka sibilyan, taga Banwasang Isabela Negros Occidental. Ang alan sang kapitan namunuhan na ni Anyo subong adlaw. Namunuhan niya man ang barangay, namunuhan niya man ang Isabela kag Negros Occidental. Duwa ka lugar mo sa duwak barangay sa Pilipinas ang ginmunoged ni Interior Secretary Anyo kung pagpasakaay sang kaso angot sa SAP distribution ng paghahambalan. Nasikat naman ang Negros Occidental. Una sa balita, una sa aksyon. Sigurado gid nga may magligid sa kaso nga tubangon. Base sa ulihi may mga opisyal gid sa barangay. O kung sino man nga tao nga may angot sa barangay pati ang taga DSWD ang magawawaw sa Baginulsol. Bangod kuno usoyon tandalagan sang senaryo maka-aksyon, hindi lamang seryoso kundi seryoso. Subong ang gobyerno sa pag-id o sisa kung balagi nasunod gid ang mga nasaad sa guidelines kung tagtagan ay kagbala ang ginhatagan kwalipikado. Una sa balita, una sa aksyon.
Ang sabahin sang Bacolod Anwayhan ining duha ka barangay nga ginatumod sa BCPO sa Sorbalako Norte sa Bukid kon Baybay di numero nga barangay kon hindi dako o kon gamay. Samtang may duha ka barangay sa sunod sa Bacolod ang ginreklamo angot sa katabo. Amo na tong duwak barangay kagin munota. Istorya gihapon kasuhaya sa mga opisyal sa barangay ini sa bahin sang nasyonal naman nga balita. Una sa balita, una sa aksyon. Ang pagkabugusan nga record sa nga PNP DILG nagsiling nga may 163 183 ka mga barangay executives mo silingon. Barangay officials ni subject sa investigasyon bangod sa ginaligar irregularidad sa cash aid distribution. Ang nag-imbestigar PNP CIDG. Ang siling ni DILG Secretary Anyo, posible nga may probable cause o kon mapag-on nga ebidensya sa siling nga mga kaso. Ang kapulisan di maguntad sa pag-usisa ambal ni Anyo. Ang sa pag-aaristar sa mga sindikato nga sahi sang mga opisyal sa barangay. Na kon si Anyo ang pambalon, amo ning tudtuod nga virus o kon kagaw sa komunidad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Lasig ko kin si Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ganati ko ata maka-aksyon nga makakuha kita sa confirmation sa sining bag-o naman nga kaso positive case naman sa Negros Occidental Subong Adlaw. Si Dr. T. Aksyon naan pwede ban kung alang-alang ang ato sining una dira si Dr. T. Okay ba na? Alas 5:16 Action Radio Philippine Standard Time. Kabay pa nga matapos-tapos na ni maka-aksyon ang ato sa ding problema sa mga hinsang kaso sang COVID-19 diri sa Negros Occidental. Alas 5:16 sa piyak kalinya kapudaton Governor Bong Lacson. Gov, good afternoon, si Action Marlon. Action Marlon, upod sa mga nagapamati, subong nga mayang hapon sa inyo tanan. Yes, Gov, salamat sa tiyempo. Ginhatag na rin sa Action Radio Bacolod. Confirm ko lang, Gov, yung report nga nabato namon sa mga hapon nga mayara sang another positive case na nagdugang sa ato sa probinsya, Gov. Yes, case number 7, no, or patient number 7, Mm-hmm. male seafarer, 45 years old. Nagkapot siya sa Manila mga March 19. Mm-hmm. Alin siya sa Brazil, Qatar. Mm-hmm. Sa Manila, nag-14-day quarantine man siya dito sa Manila Hotel. Presently, ara siya sa Go Hotel. Pero amon siya i-transfer balik, no, sa ED Magalona naton na fasilidad. Mm-hmm. RT-PCR test na sa Gov? No. Ining positive, yes, no? Okay. Pero pag-abot nila, why ni sila PCR test, no? Upod ni siya dito sa atong Tugo Malasakit voyage. Mm-hmm. So, ining result na positive, PCR, RT-PCR test siya. Okay. Din ang address siya sa ni Gov? Tigatalisay ni siya. Okay. Pero currently asymptomatic, meaning to say wala siya may ginapakita na sintomas, no? So, I hope na this is a mild case. Parehas lang sa aton patient number 1, number 2 kay mild man tong ila case. That's why considered recovered na to sila. So I'm wishing, no, for the remaining 5 COVID positive patients, all of whom are OFWs. I'm really wishing and hoping and praying, no, that they all will get well. Okay. So pag silot si Gob dito sa balik sa bahin sang healing center,
i-separate gini sila, no? I-isolate gini sila sa Mayo. Yes. Well, ang setup naman dito, may idea ka masang Yolanda Home. So, Uh-huh. one house, one patient, no? Of course, kinalain man ni sila na dalan, na street, no? Or row, compared sa itong mga iba na, assumed negative, no? Mhm. So, well, as I said, no, I hope they will get well, and we would like to assure the public, they are in our control, so we can monitor ang ila lawas on a daily basis. Gov, ulayhon ko lang, Gov, may ara sang schedule na kita sa mga returning residents dari sa Negros Occidental, Dugang. We are expecting again, no, dalaga po ni sa to go Malasakit voyage. We are expecting 12, pero 5 from the province, under our jurisdiction. It's either tomorrow or Wednesday, no, but it depends kung departure sila or depart sila 10 o'clock tonight. So we expect them tomorrow afternoon here in Negros Occidental. Non-OFWs, adi? The OFWs ni sila, and that's why ginapangayo namon ang ila test results, no? Because that is the protocol now na every OFW that leaves Manila going back to the respective provinces dapat may PCR test na. So 5 ang sabay sang province, dito ini sila anay Gov, diretso sa EB Magaluna o kung temporarily sa EB, no? Okay. We need to do a rapid test. Pero of course OFWs ara sila subong sa Go Hotel. Sige. Gov, ang imo na lang sa nga mensahe sa mga taga Negros. Go ahead. Well, you must understand, no, that it is the policy ng national government nga papulion gid ang mga OFW sa ila respective na probinsya. And it's not only here in Negros, but this is all over the country. The governors, including all the mayors, have also requested the national government na kung tani may PCR test before they are sent home. And that is why na ginapangayo namon ang PCR result ining manug-abot na mga OFW. In the same manner, a few days ago, may isa ta ka OFW nagbalik dire, mayara siya din pakita na PCR test. Okay? We are also about to accept some OFWs from Cebu. Ini sila may mga PCR test man. So we will strictly follow this. And I hope the national government keeps its word, no? That through the IATF, that a PCR test is done in Manila. So again, these 7 that we had COVID positive are all came from outside of Bacolod, no? 5 of them outside of the Philippines, and the other 2 either Davao, Manila, or Iloilo. No? So we hope to maintain it that way, and pangayon ako na let's continue to pray, no, that hindi gid magdako ang numero diri sa Negros Occidental. Sige. Governor Bong Lacson, Gov, saliwat. Salamat sa tiyempo kag good afternoon. Madamo man na salamat, Action Marlon. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. So, ang kaso sa Negros Occidental, 7 ang positive. Sa 7 klarohon tala mag-action ang duha, recovered na, nag-ayo na to. Ang COVID patient number 1 nga taga EB Magaluna, COVID patient number 2 nga taga La Castillana. So, isa ang nag-positive sa RT-PCR test. Kasubong ari sa Maygaw Hotel, sugaton na ni sa mag-action.
sang ambulansya, karga sa balik sa dito sa bahin sang healing center sa Banwasang Ibi, Magaluna. Sa isa ka kwarto sa healing center, isa lang ang taong nga ma-accommodar. Kaya manti, damo-damo ito nga mga units mo sa bahin sang Yolanda Housing Project plus sa Tumandok Village, Barangay Santo Niño, Banwasang Ibi, Magaluna. So kabay pa, kay kung mag-positive mak-action, kwaan na sila liwat sang test, repeat test. No, kabay pa mga ka-aksyon nga sa resulta sang repeat test, mag-negatibo na sila. Kaya muna masami ang nagkakatabo mo. No, atong COVID patient number 1, ang first repeat test ya negative. Protocol sa DOH kinanglan i-second repeat test. Ang second repeat test ya is negative man. So pag negative sang ikadua na nga test, repeat test sa iya, status sang pasyente recovered. Amo man na sa COVID patient number 2. Nagduaman ka negative, recovered man siya. Ini mga ginahulat naton mga ka-aksyon 5, no? Pending pa ring iban mo. No, pending pang iban nga first repeat test. Kamantin di man padali-dali to ang sabahin sang Western Visayas Medical Center nga COVID-19 Laboratory Center. Kay hindi hamak ka na moon to sang test result nga ginahulat o contest specimen nga padala. Una sa balita, una sa aksyon. Overseas Filipino Workers ini OFWs. Buwas nga adlaw, hambal ni Governor Bong Lacson, may manug-abot naman. O kung base karon sa gabiga ni may manug-abot naman 12. Ka mga overseas Filipino workers man sa 12 maka-aksyon 5. Negros Occidental residents ang 7 naman ti Bacolod noon Una sa balita, una sa aksyon. Ang 5 hambal ni Gov dito sila anay diretso sa bayan sang Ibi, Magaluna. So kabay pa, pangamayoon tagid nga hindi na magdugang niya. Hindi na magdugang ang COVID positive cases sa Negros Occidental, lakip sa syudad sa Bacolod. Kabay pa ang taran-taran pending nga mga results nga ginahulat naton maka-aksyon mangin negatibo. Una sa balita, una sa aksyon. Alas 5:26 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Unahon tara, hibaloon tara maka-aksyon. Nanong sitwasyon sa dalan na labayan sa ato sa nga patrol, observation report nila. Ang ato sa mga kapulisan sa Bacolod, sang nagligad, nag-id-gid check isa-isa sa mga nagalabay sa checkpoint. Kadamo sa mga salakyan nga nagkadadakpan, nga nagsupak sa saring implementasyon sang ECQs Bacolod. Alas 5:27 rin ang patrol with Action John Diaz. Action John, may hapon sa report, please come in. Ano ini? Bakit ko doon kakita ko dari sa EDSA ako subong mong dumasagan ko ari ko sa may EDSA Gani man o, kita ko din yung padala mo nga video ho, daw Manila lang ba? Oo, do sa regular nga na daw ining lugar diri sa may Sigasco ko sa din ka patol live nag-report may barangay Panokoy. Hindi ni action mo ning regular na mga sitwasyon o kung senaryo abi kung traffic ang pagambalan. Pero karon nga po sa mapati kamo ko sa hindi ang kasama sa lakyan naglabot sa may Manville Royal nga area na daga ni actually nasakop na barangay Tacob na sa tubang diri sang Mariano G. Medalla Integrated School nabot rin mga kaksyon sa may Banga Sigasco inang ruta gikan sa sulod sa downtown area mismo kag of course sa Metro Bacolod pasunod kumbaga sa sunod ang ilang direksyon o galing nga pisar na pagwa sila sa Metro Bacolod may mga salakyan gid man nga nagapalik sa Sigasco ang direksyon abi madulong mga kaksyon sa either Barangay Handumanan, Barangay Kabog o kung Barangay Pilisa. That is the reason why kung nga ginapadiga ipaidalam sa gyapon sa checkpoint ang mga salakyan nga ang ruta pagwak sa Metro Bacolod mga kaksyon. Amo na rason kung atumang kada bugat, bumper to bumper ang pia sa mga salakyan diri, hindi na tayo yun nang bala nga paglabay mo diri diretsong imo nga lakad diri mapundo kag mga kaksyon maulat ka pila ka mga minutos antes ka makalampuas sa checkpoint. Ina kon ruta mo
mo from downtown going to Barangay Sumag, north to south direction nila. Pero kaya ito pagamalan mga kaaksyon ang ruta sa masalakyan nga gikan dito sa may Barangay Sumag nga area padulong diri sa area mismo sa Banga Sigasco abang pertiman kalabas ang pila sa masalakyan mga kaaksyon. Hindi lamang diri nagalabot sa area sa South Bacolod General Hospital. Dito pagigalaboto sa may Banga sa nga phase 1 bala sa may Barangay Panukoy diri sa Gapon kung kaysa nagatirin-tirin diri ang kalabaon sa pila sa masalakyan mga kaaksyon. Kay tumang teksido man kay strikto na pulisa kung abi pagpatuman sa mga traffic laws kag pilamang kagson ka mga pulisa sa idalom sa enhanced community quarantine ang ginapatuman man diri mismo sa mga kapulisan o mga frontliner para hamtang diri makagson ka nagabantay sa checkpoint sa may Banga Sigasco Barangay Panukoy Surad sang Bacolod to sa mismong patrol live nga naga-report from gid lamang nga hapon wala labot sila makagson na pisar nga strikto sa ang ginapatgayon na checkpoint dito sa area sa may Bacolod Bago border sa idalom sa police station number 9 gali kay paglakad sa Sigasco mas gina-expecto pagid kay kabalo kami mga salakyan nga alin sa Sumag kaya hindi ma-cover sa checkpoint dito sa Bacolod Bago border kung na makasunyo diri sa ginapon sige man ang ilang checkpoint nga ginapatigayon o gali lang kay may ginapamtang diri sila nga ginatawag nila nga fast lane makaksyon kung ikaw abi service vehicle sa mga essential goods frontliners mga BPO ka or rather frontliners kaga pila ka mga essential services makaksyon diri kanila ginapalabay sa fast lane. Now, kung naling ka sa may Sumag, di na fast lane. Ang fast lane makaksyon, yara na sa mo left area, amo ni sang ginagyan, kamasakyan, gikan sa may downtown patong south. But silingon, ang one lane na diri sa may left o sa may right side, kung dito ka nagapasunod sa may Metro Bacolod, amo na siya makaksyon ang ginimo nga fast lane. Ang labyan sa mga motorista nga gikan diri sa downtown, ang right lane kung dito naman sila nagapatubang sa south direction makaksyon. Ina ang traffic diri pa lang na sa may area sa Barangay Panukoy at yan ba diri ni Police Executive Master Sergeant Volter C. Amo na bago naging pamtang executive officer in charge sa police station number 8 mas ginapugta nila ang pagbantay diri kay damo sila may nagkadagpas nga mga persona nga ginabutangan food pass ang ilang salakyan katapusan wala magalidala nga pagkaon isa babalala nila makakson kay mabutang ka mo food pass lagi nabutang ng safety nga plate number or conduction sticker o kano daw nga maka-identify isa palso kay hindi man among gipangbutang nila at mo na bali-sir Volter C.O. Sir, so far anong mga pinaka nauga sir? May mga additional ka mo or gina-assist sa mga programs or platforms sir? Ang sitwasyon na sa mga sa Sigasco at isunod din po as sa saging design ni isang amon na city director. Okay. Ginamingkay lang namon at the same time para sa buong adlaw expect kami nga damo masulutan outside Bacolod residence. Yun na isa-isa gina-aspira advice ni sa city director nga isa-isahon gid ang pag inspection kag i-verify gid ang ilang provincial carpas, particularly sa mga private vehicle nga even though mga provincial carpas sila kung hindi nagsulod sa ilang ad an even number hindi ginamon sila pasudlon pabalikon ginamon sila. Gracias, mas ang traffic mo. Ang traffic na, kung sa traffic lang, may pertigid ka traffic, pero may ang amon remedy, as per advice ang amon ng city director, tanan nga essential goods, frontliners para sa mga doktor, nurse, ang aton nga series nga ginagamit sa mga volunteers ambulansya, uniform personnel, pag ang mga tanan nga essential goods, ginapa-counter ta. Okay. Ang problema ay may salawayon gid nga mga private individual nga ma-intra man sila counter flow nga ang authorized na nadatani ang mga essential goods ng mga frontliners kasi kay mayara gid nga salawayon kay tolerable man amo na galing kay ginapabalik namon sila nga mapila gid sila kay para ma-check ang ilang dokumento ang dokumento kay
sa nakita ko nga problema mayara nga mga private individual, particularly private car, nga gasulod nga hindi nila inugsulod sa among adlaw. Violated. Ma-violate sila. Ito'y tanan nga palusot. Ngayon nalusot. Tapos may ginabutang sila nga mga label nga fasta ng sila food pass. Hindi mabalaan namon kaysa pagbutang ko lang nga nila sa food pass kung hindi mag-commensurate ang ilang plate numbers sa ginbutang nila. Pinapabalik namon. Okay, kaya meaning hindi siya, no? Oo, dasin, mabutang man sila food pass nang wala man sila karga. Oo. Bayara man nga mga nga mga tao nga gausar sang mga ngalan sa mga politiko ta. Bayara pagid nga nga ang ila travel pass iya ka barangay nga expire na. So gusto ang mapirma sa nila nga mga certification of travel pass ang as per advice ng interagency sang Bacolod ang ila nga mayor. Ang iyang iba dyan, kapahapos na lang, kaya ang ginapapirma nilang barangay, dasan expire na sang April pa nga mga certification. Okay. Dapat, ang i-update dapat ang certification. So, ang problema pag itaton, ang magbakal sa mga medicine, abot outside Bacolod residence, wala sila certification, nga halin sa pharmacy sa ilang nga banwa, sa ilang nga bulong, hindi available. Ginapabalik man na namon nga makuhaan isang certification sa ilang nga banwa nga may pharmacy nga nga bulong na hindi available before sila makasulod sa Bacolod. That caused the traffic. Ang kaya iban ka pahapos lang so mayara lang iban nga malagaw-lagaw testing lang kung makalusot. So ang mga tracking ginapaliko na ginapigas ko ang mga tracking mayara ka mga tracking gamit ka sa grid ko. Okay. Mayara ka sila nga specific na alagyan. Okay. Tapos ang mga iba na tracking para sa mga tubo malakas sa Victoria, sa conference sila mali. Okay. Action man batian si Police Executive Master Sergeant Volter C. ang pag-o ko ng officer in charge sa Police Station number 8 kaya naman ng ground commander dili mismo sa may checkpoint nga amtang sa may bangga si Gagto sakop sa Dala na Raneta Barangay paano ko isunod sa Bacolod. Kaya malian natural nga mag-traffic dire kaya mo iga stricto action man ang ilagi na patikayon kaya hindi man sila mag-stricto kung wala man sa salawayon nga mga salakyan. May balita sa karon kaya wala man ilagin pangalanan abi may isa ka babae kuno na bit baya sang ilimnon sa sulod sang salakyan. Nadakpan gid ka kapulisan kay paano kung hindi madakpan gid offer ya pa sa pulis sir. Mainom ka sir, pwede ko. Certification no. Dakor ko dit dakpan gid sir siya pa mismo nagatag sang sa ilimnon sa police action man. Kaya bali ang police ni PEMS o kana PMS Sir C nga mo na usually klason to nga mas effective diri. Wala daw bus ang kasalakyan diri. Nagalaba lang nagalaba ang pila sa masalakyan pero puli makaksyon magkarote mamatamat ni jutay samtang gadalo man ang kagabi na action. Pero tandaan mo ginadapat ang pinaka-sitwasyon diri sa atong ginakamtangan mismo sang area sa Bangga Sigasco sakop sa barangay Panacoy sunod sang Bacolod. Pero tandaan man pagkaksyon nga importante gid ang ato man nga kay lawas para malikawan ang nanuman nga balatian dapat efektibo nga food supplement ang aton kinahanglan. Ang kinahanglanon Zantron Plus Gold mga kaaksyon kay di mas ginto ka maayo mas gin pa maayo mas gin pa epektibo kag mas garantisado nga food supplement mismo kay di extracted nga kumayara sa extracted nga mangosteen balunggay may marguso na may garlic at may spirulina dali mas epektibo kag makabulig bulong sa pila ka mga balatian mga kaaksyon. Zantron Plus Gold mabakal sa mga butika. Rekta sa patron at tagibok sa Bacolod Action John Diaz sa aksyon sa Bacolod Action Bacho. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Makalimutin ka ba? Mag-Dr. Alfred's Green Coffee na! May enhancer para sa good memory. Gawa sa organic green coffee bean at mangosteen na pinatamis ng stevia para healthy ka. Available in 3 variants. Light, strong, and sugar-free. Dr. Alfred's Green Coffee. Ang pinaka-healthy na kape.
Cellphone Plus Gold. Ako gali si Maya. May cyst ko sa ovary, 3cm na gali. Try ko gid inom ang Santon Plus Gold sa sulod sang isa ka bulan. Nalipay gid ko sang resulta kay nag-clear gid ang akong ultrasound. Cellphone Plus Gold. Mas pinalakas, pinagaling, pinahusay. Cellphone Plus Gold. Sa mga butika. No ouch ouch, walang hapdi. No ouch ouch, para pumuti. Walang ouch-ouch sa White Rose Kojic Whitening Soap. May kakaibang Kojic Depomitate para walang side effects na skin irritation o over-drying. Kojic na walang hapde. Wow, wow, ang White Rose puti. Oh, wow, wow, puting walang hapdi. White Rose Kojic Whitening Soap. Kojic na kinis, Kojic na puti. With regular use. Oh, wow, wow. White Rose, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. CL77 kung kulang sa tulog kag pahuway ang lawas madasig ikaw nga sudlan. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinagang piligan padayon aksyon radyo magkulunod kag negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang piligan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay sa bisan anong kahilangan responsable On
ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ay base lipat ka mo ha mag CL P2P2 nabo nga mga health benefits nga madalas sa lawas ta ang CL P2P2 kaya importante mag-action nga maniguro man kamo nga ang inyo sirigi na konsumo inyo sirigi na bakal nga CL P2P2 original kag hindi pikoy hindi pike. Paano ma-identify ang peke nga CL P2P2? Ang peke mag-action sunod lang niya na is 500 ml nga mineral water kag wala na iya ginalibod. Ang original nga CL P2P2 375 ml plastic bottle green ang taklob kag mabakal sa kalain-lain nga mga butika. Para makasiguro kadto sa mga malapit nga farmasya o kung na butika sa inyo sa nga lugar. Laking CL P2P2 laging panalo. Una sa balita, una sa aksyon. Ato na balaon detalye sa nga balita sa report halin report sa City Hall ang syudad sa Bacolod why nasa ginakabing ultra risk areas. Medyo good news niya sa mga Bacolod doon. Ang detalye sa balita. Action Radio City Hall Report. Sa report niya Action Dale Salazar. Action Dale, mayang hapon please kabin. Action Mar lifted na ang tanan nga ultra risk area diri sa may syudad sa Bacolod din ang confirm ni Bacolod Vice Mayor Sid Familiaran ang chairman sa Bacolod IATF matapos nga na-lift na ang katapusan nga ultra risk area sa area sa Purok Bayanihan Barangay Banago syudad sa Bacolod matapos man nga naka-recover na si COVID-19 patient number 9 isa ka 65 years old nga babae samtang nag-negatibo naman sa virus ang iya sini nga mga close contact sa Sumar kag nakabalik na sa ila sini nga puloy ana gin kakastaman sa Bisel Calde ang ultra risk area nga tag sa balay ni patient number 5 sa Doña Juliana Subdivision Barangay Takuling matapos nga naka-recover naman sa COVID-19. Sa Rebel Action Mar, may ginto pa na og executive order si Mayor Bing nga ginapay dalom sa lockdown o kon sa seal off no ang balay o kon lugar sang COVID-19 patient sa Bacolod sang 14 diyas sa tuyo nga malikawan pa ang paglapta sang virus. Aring palag ni Bacolod Vice Mayor Alcid Familiaran. Wala na. Nandito na to yesterday ang isang kwan. Or yesterday. Balilif. Sa Banago, ang bayanihan. Oo. Yesterday. Ang sasabi, siya sang kwan last week. Kag-lifted naman dito sa balay ni patient 5 sa Doña Juliana. Yes, tapos naman. Meaning, wala na ultra risk ang Bacolod kag ang isolation center nilang gawa mo na lang ang vice na sa ginatin nila. Yes, sir. Action Mar, napatian ang tingog ni Bacolod Vice Mayor Alcid Familiaran. Sunod sa Vice Alcalde Pisara nga wala na sa mga ultra risk area no kag nagkanahaga ng mga COVID-19 cases diri sa mga syudad sa Bacolod. Padayon na sa gihapon ang mga preventive kag precautionary measures nga ipatuman diri sa mga syudad batok sa COVID-19. Sunod sa Vice Alcalde pwede na nga makashift ang Bacolod City humalin sa enhanced community quarantine pakadto sa general community quarantine sa pag-abot sang Mayo 16 pero ang palag ni Mayor Bing Lunadia kinahanglan pa na una ang approval sang National IATF kung bala pasugtan ang recommendation kag ginaduso sang LGU sa Bacolod nga ipatuman na ang general community quarantine sa pag-abot sang Mayo 16. Update kabalita gikan sa Bacolod City Hall ang Action nyo. Action Dale Salazar una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sa mga nag-aantos naman bangod sa masakit o kumbalatian nga ginabatsag nila sa ina sa nga atay, aton masamigin na rekomendar ang DTX 500. Banda kon atay na gani ang ato sa nga ginabatsag balandara mo. Sa panglawason sa tawo, hindi ni dapat pagbaliwalaon kay kung maglala mga kaksyon, mabulobudlayan ka mo. DTX 500 damo na sang mga pagtuon kag nakapamatuod nga ang DTX 500 epektibo nga pangontra sa mga toxins. Kag kon may diabetes, ayara ka mo family history nga may balatian nga diabetes, taas ang blood sugar, di na napaghulata nga manatnan ka mo, di na paghulata nga magtapik pa sa inyo. Mag DTX 500 na, las 5:48. Una sa balita, una sa aksyon. Marvin Tendan,
Daris Takuling, Galantaw. Okay. Sheila Komoda Mizuno from Japan. Ricky Yanson Navarrete. Alston Bacolod from Pulupandan. Bing Barillo, good PM. Okay. Salamat. Shout out lang da sa taga Bacolod kag sa Morsya. Jocelyn Ari Sivita Ulak. Good afternoon, Raymond Beliasa, Philip Laurente. Raymond Beliasa, count on me from Masilesri. Philip Laurente, halendari sa barangay Minuyan, Gaulan. Nag-greet ko lang to kids ko, Justin Laurente kag Thea Lynn Laurente. Katupatong ulan sa Banwasang Morsya, hambal ni Philip ho. Crisilda Calyaw, watching live from Sampaloc, Manila. Keep safe all, guys, and God bless. Jose Lira Esp. Mayong nga postaran ya pamati sa Akso Radio al 5 de Nobyembre raman always monitor pamilya kamkahu si Bungga Herman kag Odi dari sa barangay Hagimit La Carlota City. Thank you. God bless. Kenneth Valencia, good PM. Mary Grace Eugenio Fermin. Lady Jonah Bahilidad de la Cruz from Riyadh, Saudi Arabia. Great happy Mother's Day kay nanay ni Lita Alit sa barangay Bantayan, Kabankalan. Fidel Togle Ortega from Basilay. John Villarosa. Liog ko pasalamat sa sige. Ginintrahan politika pagkatrapo ari naman politika ko ni. Sige, salamat John Villarosa. Maria Luz Grijaldo Makunat. Sinsya lang kay daw kwanto ning commercial kung nabagunta. Alan Dizon, action maga monitor lang kami dis porok lohod-lohod bandalagan. Bakulo sa good luck sa imo sa nga program and God bless. Sa dugang sining pa-acknowledge sa live stream, amigo tabi Bantong, kay Waka Waka, Raban, kay Manino ita, no? Bernard Salhay, maayo ang asal-asal ni Toto Bernard Salhay, sa ano to asal mo to Bernard? Ano to? Pabo? Bao? O kon manok? Doko dako gitu eh. Philip Alonsagay, Rosary Galvez, Locasan Alfonso, Raban si Marden Lo, ako sa ding magulang dara sa Russia. Rosary, okay, Kasataremo sa Rivea, Christian Roa, mayong hapon, okay, salamat. Alas 5:50 yun, sa ato sa rin nga pagpanumbalik-balikan tang patrol na tipod nila sa rin nga balita matapos rin. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao.
At sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman. Afternoon edition. Life extension vitamin D3. Lain gid man ko mga dugo naton magkakasumera sa vitamin D3 kaya dako na ang porsyento nga mapahilayo kita sa anuman nga balatian ilabi na gid ining ginakakulbaan nga cancer. Life Extension Vitamin D3 sang Life Extension Philippines. Isa lamang ina sa damo nga produkto sang Life Extension Philippines. Pwede mabakal sa nagkalain-lain nga mga butika pero mas maayo akon gid masabi gina-suggest. Pagkakadto ka mo personal sa ila sa klinika akon talatapan. May libre na nga konsultasyon. Kung matapos-tapos na ng ECQ implementation, pero bukas siya gyapon niya ang pila ka mga branches sang Life Extension Philippines sa nagalain-lain nga mga probinsya labi na diri sa Bacolod. Ay ila sa nga opisina ara nahamtang sa may GA Estaban Building, Lacson South, Bacolod City. Life Extension Vitamin D3 alas 5:56 balikan tang patrol at tipo naman nga balita ni Action John Diaz. Sa patrol Action John sa report, please come in. Action mga tublak kayo na ang ginakon nga gin-segue ito nga isa kababae na ginhold sa mga kapulisan sa police station number 8 sa checkpoint na sa may Bangga Sigasco para may panopesyon sa Bacolod kahapon initabo. Na ibaluan nga kahapon Domingo lockdown kabayang Bacolod. But silingon, dapat wala may nagaranda di Action Maro kung nabi nagarambiyong dala nga masalagyan unless otherwise kung mga essential purposes. Wala lang dingadlan sa mga kapulisan ining isa kababae kuno dalagita, but siguro wala pa po sa pamilya ini siya. And then linis sa kuno sa sulad sang Bago sa Kaisa Action Mars sa isa ka pribado nga salakyan. Flag down siya, but sige papundo sa mga otoridad. Gin-check Action Mar ang iyang quarantine pass. Wala ini siya sa dala nga provincial passes Action Mar. But silingon, hindi siya allowed nga makabiyahe. Kaya wala siya sa nanuman nga mapapeles o dokumento. Ang pinakalain sa dito Action Mar, kay ginbunot siya kuno ang isa ka botelya nga nagawla-sulas pa Action Mar nga ilimnon. Ara sa iya kilid, dribla sa may pertahan sa may driver side. Kag gin-inganyo kuno do gintano bala gin-offer ya sa kapulisan nga nag-checkpoint sa ila. Dito nagibot ang atong nga mga kapulisan, basang pulis si Doy Deni Mayo, ginhold ni Action Mar, kagamo to pasakaan nila idri kaso, may angot ni sa enhanced community quarantine. Bot sila ko Action Jan na nasita siya bangod nga waay siya provincial pass amo nang una
nga violation Yes. Yes, Action Mar. Kung wayagin kuwang ilimnon, way patay yung bala sa pulis nga may ilimnon sa dala. Ay kay tinatago man diya sa iya nga ano mong Lain, sa may portabilidad, no? portabilidad. Tiyari man din sa kilit mo, hindi man niya pwede maglilit sa sulod ang ano ganyan pulis. Kaya hindi niya part sa checkpoint yung mismo ginatawag, ang ilalaman ng tawag mo ng papeles mo. Dahil kaya abilidad mo siguro nga ginatago na ito ganilimnon mo, mapaya kapag dyan sa pulis, tigihagda sa pulis ng gawla-sulat, timokson, marang limnon, siguro do, guro pa kita-kita, gusto pulis, digiyag sa limnon niya. Kasi naman pulis ang baton to. Checkpoint na baton ka limnon. Yan, hindi ba na pwede guro magbaton tong pulis, no? May liquor ban nga daan. O gani, actually, may liquor ban nga ginatawag. Speaking of lockdown pagkakapon, may isa pagkaka-American National, wala mang giningadlan sang kapulisan, pero ini sa Action Mar, may arada sa nag-i-star balalapit sa tubang dito sang pag-isang checkpoint sa may alihis, bla? Sa may isa dala kasikat sa sikat subong pag-isiyapo na, bingal element bla nga factory Action Mar. May arada lang apartment sa tubang Action Mar. Ano pa kahapon, kung nga lockdown, dapat lagi may magbukas ka naman nga mga establishmento. Ginubraya ko no, sa dalawang sa apartment ya, may minibar na da sa Abi Action Mar, ginbuksan niya ang ginroll up ya bala, gipasaka yung pertahan, kagin patunog-tunog to paandar ang iyang speaker. Digin saway sa kapulis, kaya sa tabok may checkpoint, nagsaway ka pulis, kaya binuyayaw yung police Action Mar. Wow. Ang Bali Police Executive Master Sergeant Walter Sikod sa mga Amerikano, yan normal ang mga amo sila tinaga, sa Pilipinas, ito hindi ganyan sakto. Yan may ara sa hindi lang nato pag-mentionar sa ang niya, nang isang lockdown natin sa nadakpan sa isang mga lisensi sa gabi ito, ngalin sa Sabado. Okay. Medyo nakainom man yung atan man nakainom sa dasan yun hatagya pa sa aton nga pulis ang San Miglay. Okay. Nag-violate pa sa isang curfew amo to agin hold naman siya kaya adalan sa naman regular filing na naman. So para batian ang pagpayag diri or so lamang sa statement ni Police Executive Master Sergeant Walter C. ang officer in charge sa Police Station number 8. Pero sa aton mga kaaksyon na subong nga panahon, dapat gid nga tiluan ang aton mismo nga lawas sa mga toxic. So dapat may ara kita na antioxidant. Pwede gid magamit mga kaaksyon ining CL-Pito-Pito. No, magda dapat natong tandaan CL-Pito-Pito himo gikan sa dahon sang bayabas, of course may banana leaves man, pandan leaves, may dahon ng drasang mangga, yaka marguso, na of course mga kaaksyon hindi nami gid sa hemorrhoid, eczema, psoriasis, rasos kag iban pa. Kag may mangosteen of course na kilala si antioxidant property. Ato na panumdom sa tuturan nga makaaksyon nga magbakal kita sa CL-Pito-Pito, dapat likawan ang mga nag-house to house kay ni mga peke nga CL nga nabutang sa mineral plastic bottle o kung lapad nga botilya bra. Kaya dapat ato ni mo magdiretso kita ya bakal sa mga ginasaligan nga botika kung paramasa. Tanda naton nga laking CL-Pito-Pito laging para sa patawag tagibot sa Bacolod Action John B. Aso na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Sige kay Alan Dizon, good afternoon. Sara Iscoban, Toto Bernard Salahay, salamat gina. Allen Transporto, Leticia Pastrana, Chucky Montinula, Carmelo Gariza, Kairos Flaki, Ernesto Regazzo, Derwin Malat. Aknalisa na lang inyo sa nga pag-monitora kaya lapaw na ta sa ato sa nga oras. Guillermo Tibos Jr., Ray John Tan Villalon, Philip Alosagay, Karkar Banaay, Arno Balboa Lapoos, Inda Blaza, Sheila Alagos, Nelia Canyaso, Marlon Togado, Jose Lira Esp, Chema Magalyon, Inday Marlene Grace Bosayong, Rimada, Ana de la Cruz, Kyle, Lawrence Juarez, Joseph Pacifico, Philip Alonsagay, thank you Gid, Marlon Togado, Mesefi Campuesto, Tubesi, si Is Faikol, Roman Naga-Monitor. Taribi sa piyak, Is Faikol, salamat Gid, alas 6:03 Action Radio Philippines Standard Time.
Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Action reports after Benison, magabalik na naman boss. Magasunod na Action Balita Evening Edition with Action Dale Salazar, ka-Action ang defensor. Tapos na rin kay Action Elmar Madera, kag-Action Elway Dutelio sa technical control. Ako naman Action na Marlon Henevaya. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,